Pilang ka probinsya sa Western Visayas ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangon sa Bagyo Opong. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Santo Niño Sur, Arevalo sa Iloilo City. Zen? Jert, ginapaalerto sang OCD6 kag Pag-asa mga residente sa Western Visayas ilabi na ang yara sa northern portion sang Panay bangod sang posible epekto ni Bagyo Opong. Mabatyagan na ang mamadlos nga hangin sa northern Panay nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Signal number 1 bangod sa Bagyo Opong suno sa Pag-asa. Base sa datos ng ahensya, inang ginalakipan sang pila ka lugar sa Iloilo, bilog nga probinsya sang Capiz, Aklan, Northern kag Central Antique. Sa advisory sang Pag-asa subong nga hapon, ang severe tropical storm Opong ang nahamtang malapit sa Giwan, Eastern Samar. May maximum sustained winds ini nga 110 km per hour. Ginalantaw sang Pag-asa nga magalandfall ini sa Bicol Region, buwas sa Agak, kag magagwas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado. May ara na sa basement sa latest nga advisory ipagawa sa Pag-asa, may ara kita nga heavy rainfall nga outlook didto man gyapon sa may province nga the same man nga mga provinces ag mga municipalities nga ako sa diin makabatsag didto kang possible nga 50 to 100 mm nga amount of rainfall. Sa Northern Iloilo, ginsuspender na ang biyahe sa mga sakayan pang dagat bangod sang malaing nga tiyempo. Sa bugos nga Western Visayas, suspendido ang face-to-face classes sa 1,230 ka mga eskwelahan. Initungod ang iban nga LGU ang nadala sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. May iba naman nga mga LGU nga nagsuspender sang klase bilang pangaman sa posible nga pag-inulan. Kita sa DepEd, ang mga nag-emphasize kinato, no, we don't suspend classes but rather we shift all of our learners to alternative delivery mode, butsingon, module, online, whatever means applicable sa aton nga mga kabataan. Naka-blue alert status ang rehiyon suno sa Office of Civil Defense 6. Nakahanda naman ang rescue teams nga iga-deploy sang tagsa ka LDRRMO. Ang mga SAR natin, yung search and rescue teams natin, they are already pre-positioned in different identified na mga low-lying areas. Base sa dromic monitoring sang DSWD6, may nabilin pa nga 66 ka mga pamilya ang yara sa 6 ka evacuation center nga naapektuhan sang hangin habagat nga ginpabaskog sa mga bagyo Mirasol kag Nando. Sa subong naka-preposition na sa mga warehouse ng ahensya ang 11,123 family food packs. Activated na ang aton mga provincial quick response team sa aton mga probinsya that are ready to respond na sa kung may mga affected and displaced families kita sa Western Visayas. Jert, as of 5 p.m., ginpaidalom na sang RDRRMC6 sa red alert status ang Operation Center bangod sa Bagyo Opong. Ginabisuhan man ang publiko nga padayon sa pagbantay sa weather advisory agud magiyahan sa lakat sang panahon. Jert? Madamo gid nga salamat Zen Kilantang Sasa kag halong kamudira.